Ngayong gabi, mga kauturan kay Kristo. Yari nga ito mga intensyones para sa pagsulog naton sa Pentecostes. Para sa kalag ni Victoria, offered by Fe Sabala. Para sa kalag ni Princess Ayesha, thanksgiving is offered for the birthday of Mrs. Anne-Marie Capauan Billones today. Kag ang ato niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Arnaldo Amuyot and family, Mr. and Mrs. Justin Tamises and family, Mr. and Mrs. Rosana Cosares and family, Mr. and Mrs. Rodelyn Fileman and family, Miss Nilida Tamises and family, Mr. and Mrs. Maribel Capauan and family, kag Miss Sheila Marie Capauan. Aton karon pamatian ang mensahe gikan sa aton nga Archdiocese Sangharo. Sa Santos nga Ebanghelyo sa sining Domingo sang Pentecostes, ang aton Ginoo nagsiling, ang paghidait yara sa inyo, subong nga ang amay nagapadala sa akon, ginapadala kuman kamo, kagsang mahambal niya ini, ginhuyupan niya sila kag nagsiling, batuna ninyo ang Espiritu Santo. Sa sining balaan nga tion, ang nabanhaw nga Ginoo nagdala sang paghidait sa iya mga gintutunan kag nagbugay sa ila sang bag-o nga kabuhi. Ini nga gahom sang Espiritu Santo nagapahulag, nagapabakod kag nagapabag-o. Karon bilang isa ka simbahan diri sa Archdiocese Sangharo, aton ginahanduraw ang bugay nga pundasyon sang Espiritu Santo sa aton kasaysayan. Hindi lamang agud madumduman kundi agud mapamalandungan kung paano ang Espiritu Santo padayon nga naghikot sa aton pagpanglakaton. Sang tuig 1572, ang ugtong nanginuna nga parokya kag ginsundan sang Tigbawan 1575, Haniway 1578, Arevalo 1581, kag Sangharo sang 1587. Sa pagpanggas sang mga nahauna nga binhi isang pagtuo nga Kristiyano, ang Espiritu Santo nagtanom sang binhi sang pagtuo sa kadutaan sang panay. Sang 27 de Mayo de 1875, gintukod ang Diocese Sangharo. Sa sining bag-o nga panawagan, ang Espiritu Santo nagpasad sang lokal nga simbahan nga magaatipan, magatudlo, kag magatipon sang katawhan sang Dios. Ini nga pagpanglakaton nagalabot na subong sa 161 anyos nga anibersaryo sang aton pagka-diocesis. Sang 29 de Hunyo de 1951, ang Haro ginbayaw bilang Archdiocese. Ang Espiritu Santo nagpalapad sang aton misyon. Agud ang Haro mangin sentro sang paghiliusa, pag-alagad, kag pagpanaksi sa ebanghelisasyon. Subong, ginasaulog naton nga may kalipay kag pagpasalamat sa 75 anyos sang aton pagka-Archdiocese. Sang tuig 1991, sa ikaduha nga plenaryo nga konsilyo sang Pilipinas o kung Second Plenary Council of the Philippines, ang Espiritu Santo
nagpukaw sa simbahan sa Pilipinas sa panawagan sang pagbago. Ini nga kalayo nagapadabdab sang kasing-kasing sang tagsa kabinunyagan nga Pilipino nga aton man ginbaton diri sa Archdiocese sang Haro paagi sa pagpamalandong kag pagpanghikot pastoral sa panawagan sang simbahan nga misyonero kag simbahan sang mga kubos. Sang tuig 2001, ang ika-50 nga tuig sang pagka-Archdiocese sang Haro, ginpahayag ang pagtawag sang ikatlo nga sinodo sang Haro o kung Third Synod of Haro. Sa sini nga tion, ang Espiritu Santo nagadapit sa aton nga magpamati liwat sa Ginoo sa katawhan kag sa mga kinahanglanon sang panahon. Sang tuig 2005 hasta 2006, natuman ang ikatlo nga sinodo sang Haro o kung Third Synod of Haro. Paagi sa sining sinodo, ang Espiritu Santo naghatag sa aton sang pagtuytoy para sa kabuhi pastoral kag misyon sang Archdiocese. Kag sang tuig 2022 hasta 2024, nakig-ambit kita sa Synod on Synodality, kaupod sang bug-os nga simbahan. Ginapahanumdom kita sang Espiritu Santo nga ang simbahan isa kakatawhan nga nagapadayon nga nagapanglakaton nga magkaupod, nagapamati, nagapakig-ambit, kag nagahiliusa. Sa sining nahauna nga Domingo sang aton katekesis, ginapamatian man naton ang mga panaksi sang aton mga kauturan. Sa ila kaugalingon nga kasaysayan, makita naton ang padayon nga pagpanghikot sang Espiritu Santo. Ano ang imo personal nga eksperyensya sang presensya sang Dios sa imo kabuhi? Ang akong personal nga eksperyensya sang presensya sang Dios sa akong kabuhi, amo ang kada tion nga may problema o kun kabudlayan ako sa akon nga kabuhi, pero ginahatagan niya ako sang kusog, paglaom, kagkatawhay sang tagipusoon. Ang akong personal experience sa presensya sa mahal nga Diyos, ginagin pamalandungan nga mas madamo yidya ang mga blessings nga ato na baton kag sa adlaw-adlaw nga pag-serbisyo diri sa among mga parokya kag sa aton nga simbahan. Sa tilan, sa simbahan namon ha, mga flores ni Mayo na kami mga tipan sa tukataan. Abi mong kisa, tumatangat ka pa, hindi ka nang kahima magtangat ka, nasubo ka din. Ikaw 3 months hindi ako makalangkan. Pero siya rin. Ang nobela ko hindi ako makalangkan, songs, mga kalang. Paano ka ginbag-o sang imo pagtuo? Sa akong sakripisyo sa Ginoo, malawig na nga nagabulig ako sa mga hilikoton sa simbahan. Kung kaisa ang akong pamilya, nagahambal sa akon nga magpahuway na ako, kag ihatag ko na sa iban. Pero sa gihapon nagapadayon ako sa pagserbisyo sa simbahan, kay nagapati ako nga ang edad hindi takos sa pagserbisyo, kundi ang mahigugmaon nga paghalad sang kaugalingon sa simbahan. Nag-serve man ako sa simbahan, pero kung kaisa wala may maabot mo na sa akon, wala nga mga trials, kumbaga mga paghangkat. Doon dali ko wala masiling, wala nga, ay hindi na ko di na ko man ma-express ang akon nga faith. No, kaya di ako bala daw na namiani ko bala mag-iupod man bala sa ibang nga tao, especially maghatag sa catechesis, no? Doon na-feel ko gina niya. Ang una ko nga pagpag-uko ng daw mayat nga nagdangop ako sa mga Diyos nga alagad ako pero sa simbahan. Experiensyahan ko nga si Lord nag-ubay pero ka na ako. Ano ang imo handom para sa aton simbahan subong? Amo nga magpadayon ini nga mangin lugar sang pagtuo,
paghiliusa kag paghigugma. Handom kuman nga ang simbahan maging tuburan sang paglaom kag pagpakamaayo para sa tanan, labi na gid sa mga nagakinahanglan. Ang akong nahandom, nga kabay pa, nga kita tanan nga mga binunyagan, makahangop sang aton din saad sa aton nga bunyag, ang kabay magpadulong kita sa pagbag-o kag bugos nga pagpanglakaton tanan kita bugos nga nagaululupod padulong sa bugos nga hiliusa. Mga utod, sa tagsa kation, ang Espiritu Santo yara sa kabuhi sang aton simbahan. Sa istorya sang iya maragtas nga aton ginahanduraw kag sa pundasyon sang misyon nga aton ginasabat. Sa panugod sang kasaysayan, yara siya. Sa pagtukod sang diocese, yara siya. Sa pagbayaw sang haro bilang arkidiocese, yara siya. Sa mga sinodo, konsultasyon, kag pagpamati sang simbahan, yara siya gihapon, ang Espiritu Santo. Gani bisan malawig na ang aton kasaysayan, hindi kita simbahan nga nabilin sa nagligad. Kita simbahan nga buhi, nagapanglakaton, kag padayon nga ginapapag-usang Espiritu Santo. Karon, nagapamangkot kita, diin kita ginadala sang Ginoo subong. Ano ang ginapakita sa aton sang Espiritu Santo? Ano ang dapat naton pasalamatan at tubangon kag baguhon? Kagkaron, aton ginabuksan ang opisyal nga logo sang selebrasyon sang ika-75 nga anibersaryo sang pagdayaw sang diocese sang Haro bilang arkidiocese. Sa isa kalarawan, ang logo sang Haro at 75 nagasaysay kung sino kita. Simbahan nga nagadabdab sa gugma, ginatoy-toyan sang Espiritu Santo, nagadala sang kapawa sang pagtuo, napasad sa kaluoy, kag nagalakat sing tingob samtang nagapamangkot. Quidnok, ano nasubong Ginoo? Samtang nagasugod kita sang balaan nga misa, pangayoon naton nga ang bugay sang Espiritu Santo kag tingob kita nga magampo. Ginoo, ipadala mo ang imo espiritu kag bag-uha ang dagway sang arkidiocese sang Haro. Subong nga ginbag-o mo ang dagway sang kalibutan.
Ang aton celebrante amo si Reverend Father Titus Prudente. Palihog magtindag ang tanan kay magapod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your Holy Spirit, let your fire fall. Holy Spirit, let your fire fall. Let your fire fall. Let your fire fall. Holy Spirit, Holy Spirit, purify my heart. Holy Spirit, Holy Spirit, purify my heart. Holy Spirit, purify my heart. Holy Spirit, purify my heart. Holy Spirit, let your fire fall. Holy Spirit, let your fire fall. Let your fire fall. Let your fire fall. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, let your fire fall. Holy Spirit, let your fire fall. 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 Let your fire Ang pagigugma sang Dios nagpuno sa aton mga tagipusoon upod sa Espiritu Santo nga nagapuyo sa aton. Hallelujah. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sang aton Ginoo nga sa Kristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kag ang pagiupod sang Espiritu Santo
yaraunta sa inyo tanan. Kag iraman sa imo. Sa sining misa sa Bihilya sa Pentecostes, ginahiwat naton ang launching sang aton isa ka tuig kag isa ka bulan hasta sa Hunyo pa ini sa sunod nga tuig 2027 ang aton nga haro at 75 kay ginasaulong naton ang 75 ka tuig na nga jubilee celebration naton sini ug ginaumpisahan naton kag ginalon sa inyo ang katekesis kag ang USB dira no so amoy na nga makapadayon kita sa aton nga pagpanglakaton sa sini nga misa sang Bihilya sang Pentecostes kagani upod sa tanan-tanan nga mga katapo sang simbahan ang tanan nga mga laikong tanan nga mga pari kag mga madre tanan nga mga misyonero nga nagatipon subong sa Archdiocese sa ila simbahan sa pagpatigayon sining launching no sa sunod lang naton ibutang ang aton nga tarpaulin diri kay nalipatan naton magpatigayon sang tarpaulin tiga para nga makapadayon kita nga ni kilalahon nato karon ang aton mga sala agud nga mangintakos kita sa paghiwat sining santos nga sakripisyo sang misa. Tanan nagakumpisara ko sa Dios nga makagagahom sang tanan sa inyo mga utod kay nakasala ko nga tuod sa una sa buhat ko sa pagpatunbayan sa akon sala sa akon dako nga tuod nga salang busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon sa tanan nga mga angeles ka mga santos sa inyo mga utod igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga manluoy sa aton ang Dios nga magagagawom sang tanan kag sa napatawad ng aton mga salang titiyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Amen. Maluoy ka sa amon, Ginoo, maluoy ka sa amon, Kristo, maluoy ka sa amon, Kristo, maluoy ka sa amon, Ginoo, maluoy ka sa amon, Ginoo, maluoy ka sa amon. Sa paglungsar naton karon sa haro 75 years kwingnong kag sa pagdala sa aton sang mahal nga Ginoo sang Espiritu Santo pasalamatan naton siya paagi sa pagkanta sang himaya sa Dios. Himaya sa Dios sa kaitaasan.
no nga mungyo kita. Magamanan kagulay katapusan nga Dios, imo ginbuhat nga ang pagsaulog sang Paskwa magpadayon sa sulod sa kalimaan ka adlaw ang pagkabanhaw. Kag matapos ini sa adlaw sang Pentecostes ang pagkunsad sang Espiritu Santo. Itugot nga ang tanan nga mga tao nga nalapnag sa bugos nga kalibutan kag nabahin-bahin tungod sa nagakalain-lain nga mga lingwahe maghiusa pagi sa imo Espiritu Santo ilabi na gid sa sining tinuon nga nagalunsar kami hasta sa sunod nga tuig sang amon nga jubileo Diamond Jubilee kag magadayaw sang imo santos nga ngalan bilang Arkidiocese. Pagi kay sa Kristo imana kagamon Ginoo nga nagakabuhi ka nagaripod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Amen. Naglingkod tanan. Pagbasa gikan sa libro sa mga binuhatan sa mga apostoles. Sang pag-abot sang adlaw sang Pentecostes, ang tanan nga mga tumuloo nagatipon sa isa ka duog. Sa hinali may naghagunos halin sa langit nga duhayop sa mabaskog nga hangin. Nagtugob ini sa balay nga ila ginatipunan. Dayon nakita nila ang daw mga dila nga kalayo nga naglapta kag nagtungtong sa kada isa sa ila. Napunan sila sang Espiritu Santo kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lengguwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Sadto nga tion, may mainampuon nga mga Hudeyo nga nagapuyo sa Jerusalem, nga nagikan sa tanan nga mga pungsod sang kalibutan. Sang pagkabati sa mga tawo sini nga ginahod, nagdulugok sila. Natingala gid sila sang mabatian sang tagsa-tagsa sa ila, nga mga tumuloo, nagahambal sa iya kaugalingon nga lengguwahe. Sa ila kahangawa kag katingala, nagsiling sila. Indi bala taga Galilea ining mga nagahambal? Nga karon mabatian naton sila nga nagahambal sa aton mga lingwahe. Kita mga taga Parto, Medo, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, kag sasakop sang Libya nga malapit sa Cirene. Ang iban sa aton halin sa Roma, mga Hudeyo. Ang iban sa aton halin sa Creta kag Arabia. Pero mabatian sila nga nagahambal sa aton mga lingwahe na nungod sang dalagko nga mga binuhatan sang Dios. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ipadala ang imo espiritu o Ginoo kag baguha ang dagway sang kalibutan. Ipadala ang imo espiritu o Ginoo kag baguha ang dagway sang kalibutan. Dayawa ang Ginoo o kalagko o Ginoo nga akon Dios, daw ano kagamhanan sa imo. Madamo nga mga butang ang imo ginhimo o Ginoo, ang duta na puno sang imo mga tinuga. Ipadala ang imo espiritu o Ginoo kag baguha ang dagway sang kalibutan. Hunpunggan mo ang imo paginhawa, nagakamatay sila, kag nagabalik sila sa duta nga ila ginhalinan. Pero kung natagan mo sila sing ginhawa, nagakabuhi sila. Ginhatagan mo sang bag-o nga kabuhi ang duta. Ipadala ang imo espiritu o Ginoo kag baguha ang dagway sang kalibutan. Kabay nga magpadayon ang himaya sang Ginoo sa walay katapusan. Kabay nga magkalipay ang Ginoo sa iya mga binuhatan. Kabay nga mahamutan niya ang akon ang bahanon, kay ginhatagan niya ako sing kalipay. Ipadala ang imo espiritu o Ginoo kag baguha ang dagway sang kalibutan.
Pagbasa gikan sa nauna nga salat ni Pablo sa mga taga-Korinto. Mga utod, wala sing tawo nga makasiling si Jesus Ginoo kung wala siya ginatuytoy sang Espiritu Santo. May nanaraisari nga mga bugay ang espirituhanon, pero amuman nga espiritu ang nagahatag sinitanan. May nanuhay-tuhay nga mga paagi sang pag-alagad, pero amuman nga Ginoo ang ginaalagaran. May nanuhay-tuhay nga mga ikasarang sa pag-alagad, pero amuman nga Dios ang naghatag sa tagsa-tagsa sang nanuhay-tuhay nga mga ikasarang sa pag-alagad. Ang tagsa-tagsa ginhatagan sang pagpamatuod kag sang presensya sang Espiritu para sa kayuhan sang tanan. Kay si Kristo kasubong sang isa kalawas nga may madamo nga mga bahin, pero isa lang ini kalawas. Sa amuman nga bagay kita tanan, Hudeyo o kon Hintel, ulipon o kon hilway, ginbautisuhan sang amuman nga espiritu, agud mangin isa kita kalawas, kag kita tanan ginapainom sa amuman nga espiritu. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Magtindog ang tanan. Sekwensya. Karika o Espiritu Santo, kagikan sa langit, imo ipadala ang silak sang imo kapawa. O amay sa mga imol, karika, tagtuga sa mga bugay, o iwag sang amon kasing-kasing, karika, ikaw ang labing maayo nga manuglipay, ang matamis nga dinapit sang kalagnamon, taghatag sang kabugnaw nga masulhay, ang palahuwayan sa pagpangabudlay, ang dupoy-dupoy sa ting-adlaw, sang nagahibi ikaw ang kalipay, o labing santos nga iwag, imupunon, tubtob sa kalibuturan sang tagipusoon, kami nga sa imo nagmatinuohon. Kung wala ang imo pagbulig, wala sing mahimo ang tawo, wala sing butang nga maayo, hugasi ang mga nagdagtaan, bunyagi ang mga mamala, ang mga masakiton ayuha. Buhiw ka nagapakatiga, ang mga matugnaw painita, ang mga nagtalang tuy-tuy sila. Ihatag sa imo mga tumuloo, kami tanan nga nagasalig sa imo. Ang pito ka mga bugay nga sagrado, hatagi sila sing balo sang ila bertudes, hatagi sila sing dungkaan sang kaluwasan, hatagi sila sing kalipay nga walay katapusan. Karika o Espiritu Santo, puna ang tigipusoon sang imo mga tumuloo, kag padabdaba sa ila ang kalayo sang imo gugma. Ang Ginoo iyara sa inyo. Kagiraman sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo, O Ginoo. Sang sirom na sadto nga adlaw nga amo ang nauna. Sang sirom na sa tunga adlaw nga among nahauna nga adlaw sang semana, nagtipon sa isa ka balay ang mga gintuton-an
kang nagpamangkot sila kay nahadlok sila sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Dayon si Jesus nagabot ka nagtindog sa tunga nila, nagsiling siya, paghidait sa inyo. Sa makasiling siya sini, ginpakita niya sa ila ang iyang mga kamot kag ang iya kilid. Dako gid ang kalipay sa mga gintuton-an sa makita nila ang Ginoo. Dayon si Jesus nagsiling liwat sa ila, paghidait sa inyo. Subong nga ang Amay nagpadala sa akon, ako man nagapadala sa inyo. Ginsiling niya ini kag ginhuypan niya sila kag ginsingkanan, batunan ninyo ang Espiritu Santo. Kung ginapatawad ninyo ang mga sala sa iban sa inyo, ginapatawad sila. Kung wala ninyo ginapatawad sila, wala man sila ginapatawad. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayo sa imo o Ginoong Hesus Kristo. Paligbagling ko na tanan. Ngayong gabi sa inyo mga pinalangga kong mga kauturan, kung malawig ako magsermon, mas malawig pagid ang obispo. Kay ini karon hindi ko pagbasahon tanan-tanan, maagahan kita. Ang iyang pastoral letter nagpadala siya diri sa tanan nga parokya sang Arkidiocese kay sa subong hapon o kon gabi launching ina siya. Di basahon ko lang sa inyo ang pastoral letter, pero i-shortcuton ko lang ang iban sa insini. Agud man hindi madula ang esensya ya, i-explicar ko lang along the way. Circular numbers 4/04/2026. Protocol number 1075/2026. Date May 24, 2026. Sa buwas po tanini. Quidnunc, pastoral letter on the Diamond Jubilee of the Archdiocese of Baro para sa tanan nga kapadian, religyoso kag laiko sang Arkidiocese sa Ngaro. Introduction. Do you know where diamonds originate from? Think of debris from organic matter that is made up of carbon. No, generally amoy na ang carbon nito nga tagaan sang ginatawag naton process of organic transformation underground. In a similar way, when we stand in this crossroad of history celebrating our diamond existence as diocese, we marvel at the masterpiece in what God has crafted us to become and still continues to perfect. In humility, we accept the hubris of our human imperfection and mistakes, yet at the same time, with joy we exult in the achievements and triumphs we have achieved. It is wonderful to acknowledge that just as diamond is born from humble origins, perfected by years, we too have become sons of masterpiece of luminosity, notwithstanding our sins, wherein God's grace shines through. So din ini nga scriptural foundation ang quidnunc nagabot. Ang pamangkutanon nga quidnunc sa Latin hindi isa ka tema suno sa aton kinaandan nga pagngangop. Ginbase naton ini sa immediate response sang mga tawo nga natublagid or were cut off to the heart sang ginwali ni Pedro subong nauna sadtong nauna nga Pentecostes. Gani today, on the day that commemorates the beginning of the church at Pentecost, we stand on the same threshold of time. Their question, chronicled by the Acts of the Apostles, reverberate within our beings as we make it also our own, capturing the same willingness and urgency to do what Lord wants us to do. Quidnunc. Ano mo sa iron sa quidnunc? Ano karon ang amon dapat himuon? Quidnunc, no, Latin ina. Ang iyang translation is ti ano karon? Ano ang amon dapat nga himuon?
katahom sang sini nga pamangkutanon nga kabigon naton bilang aton man pamangkutanon subong widnong ano bala ang imuon naton mga utod. It is becomes our guiding light of entry into an ecclesial discernment. Gani ang una nga dapat naton dumdumon, may tatlo kabutang nga dapat naton patigayunon. Sa pagsabat sini, may tatlo kita kaginalangot nga movements of grace. Di na si Divine Grace. Birthday ka nga nagligad nga si Mana. Di lang? Okay. Movements of grace, tatlo nga aton ginasudlan by calling on the Spirit to sanctify our present, no? Our present epiklesis sa Hebrew, sa Greek. We simultaneously remember the beginnings of our existence, anamnesis, and at the same time, we prepare ourselves to the future with hope and confidence. Prolepsis. Hindi ka mukangob sina. Pagpamalandong nga mainampuon. First, epicletic movement of grace. Sanctify the present. No? Ang subong. Celebrating important moments in our existence is reason to rejoice. Second, paghanduraw nga mapinasalamaton, bless the past. Ang nagligad naton 19 na pundar 1951, no? Tigani bless the past, an amnetic movement of grace. Third, pagpadayon nga may paglaom, consecrate the future. So past, present, and future, no? Amo nang ginadumdum naton sa aton archdiocese sa paghiwat naton sang 75th nga Jubilee, Diamond Jubilee sang aton archdiocese. One can say then in summary, the singular action of jubilation wrapped in the question of widnonk. Well, ti ano na karon? Ano nang aton himuon? For the local church of Haro is one and at the same time a celebration of epiclesis, pagpamalandong nga may nampuon. Anamnesis, paghanduraw nga pinasalamaton. And prolepsis, pagpadayon nga malaumon. Third, pastoral translation into synodal actions. Ang ining tatlo nga ini, may iya nga translation, pastoral translation, sa sinodo nga gin-celebrar nato kung ginhimo naton ginhimo nila sa Roma, tatlo kabilog dirigin kakas nila sa kaina sa nauna nga balasahon, no? Ang quidnong kay na. So ano nga po dapat ngaymoon? So ginsabat ina ni Pedro kag ginasabat man naton sa subong, repentance and conversion first are summons to all the faithful of the Archdiocese of Haro to attend to the wounds of the past and heal the gaps. Okay? Kedua, renew. When we are baptized, we become part of the body of Christ. Sa pagbunyag sa aton, kanabaton man aton ang Espiritu Santo dira. Okay, third, receive the Spirit. Muna ang ginambal niya, una, siling ni Pedro, ti maginulsol kamo sa inyong mga sala. Amuman ang haro, maginulsol kita sa aton mga kasalanan. Second, renew. Pabunyag kamo, siling ni Pedro. Kag tanan kita man ginbunyagan. Third is, patuno naton ang Espiritu Santo, ang bugay nga ini sa sining sulod sang Jubilee nga ini, halin sa sining Mayo 24 pakadto sa Hunyo 29, no? Amo na 2027 na. In conclusion, quidnong, what a strange way it seems to celebrate our Jubilee, not with an exclamation point, but a question mark. But perhaps
If we embrace this question with openness, it can become a guiding light to our church call to move from banal gazing to sanctification of the present, from seeing the past as static heritage to an ongoing conversion, and from glimpsing the future as bleak to a bright tomorrow of shared responsibility and mission. Gani sa tanan nga tumuluo sang Arkidiocese sang Haro, pare religyoso kag mga laiko, ginahingyo ko ang inyo himpit nga partisipasyon kagugot nga pagbuilog sa pinasahi nga selebrasyon sa aton maragtas sang kaluwasan. Ang aton Jubilee o Synod Implementation Team magapagawa sang mga formation guides, homily guides, catechetical guides, kag liturgical guides. Initanan hindi mangin madinalagon kung wala kabilang kabahin, kaupod, kagatuwang sa aton nga simbahan. Sa pinasahi nga pamaagi, obdanay kita sa pagbukas sining Jubilee Year nga magasugod sa Mayo 24, 2026 kag makatakob sa June 29, 2027. Ginapangabay ko gid nga suportahan naton ang aton mga hilikoton sa pagsaulog sa sining Jubilee. Now the question is, utod ko kay Kristo, dayamod na ta, di ano na, quid nong, setting aside funny sarcasm and trivialization and choosing to fully embrace the sacred question, may we enter a celebration of transformative meanings and hopeful beginnings. Nuestra Señora de la Candelaria, igampo mo kami. Most Reverend Bedefil Bermeo Billones, D.D., Archbishop of Haro. Amo na ang shortcut nga ginambal ko. Malawig-lawig mangimangay ibang ko kung basahon ka ni tanan-tanan. Di magtindo kita tanan, ka magbago kita na karon sang aton nga pagtuo anay antes ang prayers of the faithful nga unique man sa Come Holy Spirit. Tanan, nagatuo ako sa Dios amay nga makagagawom sang tanan, magbubuhat sang langit ka sang duta. Nagatuo ako kay sa Kristo, iya na kabugto nga aton Ginoo, nga ginpanangkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunang ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na patay, kagindubong, nanaog sa mga minatay, sa ikato kaadlaw na banaw siya nga nagaling sa mga minatay, kumayar sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Dios nga amay makagagawom sang tanan. Gikan dito magakari pa siya liwat sa paghukom sang mga buhi kasang mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gigkakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sang mga sala, sa pagkabanhaw sang mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga utod, ang Pentecostes nagapanumdum sa aton nga ang Espiritu Santo padayon nga nagabag-o sang dagway sang kalibutan. Sa sining ika-75 katuig nga pagsukat sang Arkidiocese, makasiling kita nga daan na kita, tigulang na kita. Pero ang presensya sang Espiritu Santo padayon nga nagabag-o sa aton. Gani pangamuyon naton ini sa aton pag-umbisa sing tingod sa pagpatuman sang aton nga mga ginsugdan agud nga ang handom anay nga padulong sa bug-os nga pagiliusa mahatagan katumanan. Gani magakanta kita sing abanon Come Holy Spirit. Holy Spirit, I need you. Come, sweet Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come in
Come like a spring in the desert. Sige. Come like a spring in the desert. Come in the weary of soul. Come to the withered of soul. Let your sweet healing power Lord, let your sweet healing touch us and make us whole. Make us ihamong aming naton ining kanta. Nagapanawag kami sa imo o balaan nga espiritu. Sa umpisa sang amon pagpadayon nga pagpanglakaton. Karika kag magpuyo sa amon tagipusoon, kay ikaw lamang ang makatuytoy sa amon. Itudlo sa amon ang dalan nga pag-aagyan namon. Kag ipakita sa amon kung paano namon ini usuyon. Mahuyang kami kag makasasala. Gani, hindi pagitugon nga mangin kabangdanan kami sang kadamo, sang kagamo, ukon magtalang, bangod sang kakulang sang ihibalo. Itugon nga mangin matarong kami sa amon pagsinalayo, kagang kakugi sa pag-alagad, padabdaba sa among subong sang kalayo. Come like a spring in the desert. Sikon mo lang. Come to the weary of soul. Oh, let your sweet healing power touch and make us whole. Laming again. Itugot man sa amon o balaan nga espiritu, nga ang dagway sang arkidioses imo man pag-uhon, agud paagi sa imo tabang, ang bugos nga paghiliusa, madangat namon, ang amon paghigugmaanay nga may pagsakripisyo, imo batunon, kag magapabilin kami, nga mapinangamuyoon sa tanan nga tion. Gani itugot nga maglakad kami sing tingog o balaan nga espiritu, isa kakatiligban nga nagapanglakaton sa dalan sang kamatoran, kag sa imo gahom kami magadangog, agon hindi kami maglisa sa husto na dalan. Come, Holy Spirit, and come, Holy Spirit, we need you. Come, Holy Spirit, we pray. Come with your strength and your power. Come in your own special way. Tapong ko na kita tanan, ang mga kabataan, kakwar, kakalagdawgit sila, hindi ka man magaming-haming. na maguhan. Tapadayon na kita, kanta na kita sa aton nga. Alad na. May isa pa dito lang. Spirit of God in the clear running water, flowing to greatness, the trees on the hill. Spirit of God, you maker of morning, build the
Bless the trees on the hill. Spirit of God, the bringer of morning. Fill the earth, bring it to birth and blow where you will. Blow, blow, blow till I be the breath of the Spirit blowing in me. Down in the meadows, the willows are moaning. Sheep in the pasture land cannot lie still. Spirit of God, creation is groaning. Fill the earth, bring it to birth and blow where you will. Blow, blow, blow till I be the breath of the Spirit blowing in me. Spirit of God in the clear running water, blowing to greatness the trees on the hill. Spirit of God, the bringer of morning, fill the earth, bring it to birth and blow where you will. Blow, blow till I be the breath of the Spirit blowing in me. Balik magtindog ang tanan. Magpangamuyo ka mo mga uto, adugo din nga akong kaginyo sakripisyo, mamutan unta sang Dios amay nga makagagawom sang tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot, sa kariyawat kinayan siyang alan, sa tunman kapuslanan, kisa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo ba hindi sinising bugana pagi sa imo Espiritu Santo, ining mga dulot nga among ginalad sa imo, ago nang imo simbahan sang kubos, mapunan sang imong gugma, kang mapakita bilang maatag nga timaan sang kaluwasan sa bugos nga kalibutan, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yaraman sa imo, ibayaw ang inyo kasing-kasing. nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay kit. Takos kag angay gid igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon kag sa tanan nga duwag magpasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga amay kamanang kagulay katapusan nga Dios. Kay sa paghimpit sa misteryo Pascual nga amo ang pagkasakit, pagkamatay kag pagkabanaw sang Ginoo, imo ginpadla karon nga adlaw ang Espiritu Santo sa mga tawo nga bangon sang ilang paghidiusa kay Kristo bilang lawas nga mistiko, imo ginayop bilang mga anak nga inayupan kag mga anak nga hilway sa sala kag sa kamatayon. Amo ini ang Espiritu Santo nga sa ginsukuran sang simbahan nagpakilala sang imong pagkadiyos sa tanan nga mga kapungsuran kang nagpayusa paagi sa isa lamang kapagtuo sa tong ginpalapta sang sala paagi sa nagakalain-lain nga mga lingwahe tungod sini ang bugos nga kalibutan nagahilinugyaw sa dako nga pagkinalipay ang mga angeles sa mga arkangeles nagaamba sang kalantawon sa imoy maya nga nagakanta. Sa
Nagpabilin lang nga nagatindog, ang aton pangamuyoon. Ang ikaduha nga pangamuyo Eukaristiko sa 4 kabilog nga ini. Santos ikaw nga todo Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagasantos, gani padalang imong Espiritu Santo sa pagpasantos sa mga dulot. Ako ni mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Kristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga yagin baton sin kinabubuton, yagin kuha kagin pamiyak-miyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo, kag iya inigin panagtag sa iya mga gintuton-an nga nagasiling, magkuha kamutanan kag magkaon sini, kay ini among akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Eloi, Eloi, lema sabachthani. Sumungman pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat, kag iya inigin palibot sa iya mga gintuton-an nga nagasiling, magkuha kamutanan kag mag-inom sa siling kalis, kay niya mong kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o, kag walay katapusan nga kasugtanan nga gaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Diyos ko, nga bala ginpatumbayaan mo ako. Ang misteryo sang pagtuo tanan sa tagsanamon. Sige na. Kristo at kami gani o amaya mong ginalad sa imo ining tinapay sang kabuhi, kagining kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang andumanan sa pagkamatay, kag pagkabanhaw sang imong anak nga si Jesus. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig ng mga takos, sa pag-atubang kag sa pag-alagad sa imo, sa sining sakripisyo sang santos nga misa. Nagapagiluoy kami ng Espiritu Santo, nga nagdapo sa amon magpaiusagid sa amon nga nagaambit sining lawas kag dugo ni Kristo sa pagkalawas sining pagkaon sang mga immortal. O Ginoo, dumdumang imong simbahan sang kubos, simbahan sang sinodo, simbahan sa mga pamatanon kag mga kabataan nga nakatnag sa bugos nga kalibutan. Imbitasya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Leon XIV, sa amon obispo nga si Medifil, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sining among katilingban sang San Rafael nga nagtaliwan na kag nakalauman nga mabanhaw sila. Ilabi na gid ang ginapalakip namon kag ginadumdum, ginapangamuyuan, ginaintensyon sa sining santos kamisa. Dumduma man ang tanan nga nakalamatay sa imo pagkaabian, bato na sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kakaluoy man kami ngayari diri karon nagatambong, ako naambit namon ang kabugi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka magimaya kami sa imo. Ubod kay Santa Maria Biren, Iloy sang Dios, ubod kay Senyor San Jose nga yabana, ubod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos, sa kay San Isidro Labrador nga patron sining amon nga kapilya, subong man sa kay San Rafael Arkanghel nga nagpahamuot sa imo paagi sa imong anak nga si Jesucristo. Paagi kay Kristo bud sa iya kadira sa iya ginahatag sa imo Dios amay nga makagagawom sa kaisahan sang Espiritu Santo ang tanan nga dungog kagimaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen.
aton karon nga kantahon nga may namon sa pagdumdum naton sang launching subong sang Archdiocese sang Haro sa iya nga Diamond Anniversary. Luwason mo kami sa kalaw. Luwason mo kami Ginoon sa tanan nga kalautan, nga tagi kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas, kami gihabaw sa sala. Pagpaliko na kami sa tanan nga mga palaligban, samtang nakapaabot kami sinang bulahan nga adlaw nga amon ginalaungan, nga magabalik sa Yesu Kristo nga amon manluluwas. Ang dahon pag-anin sa mga tuwing O Ginoong Hesukristo, sa ikaw na banaw gikan sa mga minatay, nagpakita ka sa mahal nga Eloy sa mga apostoles kagintuton-an, kang naghambal sa ila pagidait yara sa inyo, Eveno Shalom Alikem, kakaina sa Ebanghelyo na batian namon, nga naghata ka sa ila sang Espiritu Santo, kag sang sina nga otoridad sa pagpatawad o kung sa hindi pagpatawad, hindi pagtamda ang amon mga sala Ginoo, kundi ang pagtuo sining imo simbahan sang kubos, sang mga pamatanon kagabataan, ang simbahan sang sinodo, kag sunod sa imo ginsiling at tagi kami sinang pagidait, sinang shalom, nga ikaw lamang ang makahatag sa amon sina, hindi ang kalibutan. Ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo nga nabanhaw yara gihapon sa inyo tanan. Mga utot, makatagay kita sang pagkidait. Pagkidait sa inyo tanan, Eveno Shalom Alikem sa inyo tanan.
Yari si Kristo ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sa kalibutan, ang naghuyob sa aton sang Espiritu Santo, kanagambal sa aton batunan ninyo ang Espiritu Santo. Kag siya amo man ang ikaduwa nga persona sang ginatawag nga aton nga Santissima Trinidad. Yari karon ang Ginoo sa bayon sang tinapay kag bino, nagaada sa aton sa bagbaton sa iya sa santos nga pagkalawat. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puluyan, apagimit ng lamang sa kabulang kag magaayo ang akon lawas kag kalag. Ang lawas ni Kristo madulong ta sa aton sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Dugo ni Kristo magdulong ta sa aton sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Handom sa akon tagipuson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarig ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sang akon kalag.
I need you. Come, I pray. Come with your strength and your power. Come in your own special way. Mga muyo kita. Antes kita magpangamuyo, karon sang pangamuyo sang CBCP, aton anay nga tapuson ini nga aton nga pangamuyo sa pagkalawat. O Ginoo, kabay nga ang pagkalawat nga mo nabaton, magpadagdab sa amon sa gihapon sa ngamuman nga Espiritu Santo, nga nagkonsard sa amon, nga imo ginpadala sing makatilingala sa imuman nga mga apostoles, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Nagpabilin nga nagatindog ka mga muyo kita sang pangamuyo nga ini. Pangamuyo sang isa ka pungsod para sa pag-iwag, paghinulsol kag pagbago. Mahigugmaon nga Amay, Dios ang kamatuoran kag hustisya. Ginpadala mo ang imo bugto nga anak nga si Jesucristo, nga paagi sa iya misteryo Pascual, ginpakita niya ang imo kaluoy, kag ginpasaguli kami sa imo kag sa kalibutan. Nagapalapit kami sa imo nga nagapangayo sang pag-ayo, pagkamatarong kag pagbag-o para sa amon pungsod. Ang amon pungsod yara subong sa mabudlay nga ginsangan nakita namon nga ang kamatuoran ginapahigad, ang hustisya ginapadugayan, kag ang pagbinahin-bahin nagapaluya sa sadsaran sang amon katilingban. Nagapangamuyo kami para sa mga gintugyanan sang pagpanguna. Tawga sila pabalik sa balaan nga palangakuan sang ila katungdanan. Kabay pa nga mag-alagad sila nga may pagkamatinuoron, hustisya kag kaluoy. Hatagi sila sang kaalam agun makapanghikot nga may pagkilala kag pag-indi. Kusog agud magpadayon nga may integridad kag pagpaubos agud indi pagtimalos. Ang ila pangitaon kundi pagkamatarong, indi maiya-iyahon nga ambisyon kundi ang kayuhan sang tanan. Patawara kami tungod sang amon pagpiyong sa matarong sa pagbaton sa mga palusot imbes nga pagpanabat kag sa pagpasugot nga ang kapungaw kag pagbinahin-bahin, magpaluya sang amon paglaom para sa amon katawhan. Ginaako namon ang madamong nga tion nga nagpabilin kami nga nagahipos sa atubangan sang kalautan, sang ginpili namon ang pagpahapos imbis nga konsensya, kahadlok imbis nga kaisog, kag kawalay pagkabalaka imbis nga responsibilidad. O balaan nga espiritu, baguha nga amon mga tagipusoon, kag iwagi nga amon mga hunahuna. Pabalik ka kami gikan sa kawalay pagkabalaka, pakadto sa kaluoy. Gikan sa kahipos, pakadto sa matinumanon, nga paghikot, gikan sa pagbinahin-bahin, pakadto sa paghiusa, kagikan sa kapungaw, pakadto sa paglaom. Tuloy kami nga pangapinan ang kamatuoran nga may paghigugma, pangitaon ang hustisya nga may kaluoy, kag mangin instrumento sang pagidait kag pagpagsaguli. Pasanagi sang imo kapawa ang amon pungsod, ipasaguli ang nabuong ayuha ang napilasan, kag pabanguna ang isa ka katawhan,
nga hindi pagibaylo ang kamatuoran para sa kahamungawan. Ukon isungka ang kayuhan tungod sa kahadlok, kabay pa nga ini manginbalaan nga tiyon sa pag-inulsol kag pagbaguha para sa amon pugsod. Agud nga mangin matuod kami nga isa ka pungsod nga nagakabuhi sa pagtuo, paglaom, kag pagigugma sa idalom sa imo amaynon nga pag-atipan. Ginapangayo namon nini paagi kay Heso Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Santa Maria, iloy sa katawhang Pilipino, kagrayna sa paghidait, Tanan, giyahan kapangamuyuan mo kami sa gihapon. San Lorenzo Ruiz, kag San Pedro Calungsod, ipangamuyo mo kami. San Miguel Arcangel, ipangamuyo kami. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagiraman sa imo. May Pahibalo sa masunod niya Sabado, sige atong padayon aton niya sa atos misa, pero before sina, meron kita sa Marian Procession, alas 4 ang na sa hapon. So ganing tanan, ginaagpagit sa pagkadto alas 4 sa hapon para sa aton Marian Procession, and after that, ang aton niya Santos niya misa, kapatapos sila ang community activity para sa aton kabataan sa Flores de Maria. Sa masunod niya Sabado, May 30. Maraming salamat. magduko ka magpangayo sang bendisyon sang Dios, ang amay sang kapawan nagiwag sa mga panguna-una sa mga gintuton-an pagi sa pagpadala sang Espiritu Santo sa inyo. Kabay nga iya kamo bendisyonan, kag iya ihatag sa inyo ang mga bugay sang Espiritu Santo sa walay katapusan. Amen. Kabay nga ina nga kalayo nga nagtungtong sa ulo sa mga gintuton-an nga daw dabdab nga mga dila, magsunog sang tanan nga mga kalautan sa inyo tagipuson nga nauna banatyagon kalag ka konsyensya, kang magpabanaag sa inyo bilang tunay nga kapawa. Amen. Ang Dios na pahambal sa mga gintunan sang nagkakalain-lain nga lingwahe sa bagbantala sa isa lamang kapagtuo, kabay nga iya palikunon ang inyo pagtuo, kawatagan katumanan ang inyo paglaom, nga makita gid ninyo siya sing tampad. Amen. Kabendisyonan kamo sang Dios nga magagagawom sang tanan, ang Amay, kagang Anak, kagang Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa pagidahi sa pagigugma kabag-alagad sa Ginoo. Tapos na ang aton santos nga misa. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Mayong gabi sa inyo tanan.